Kagkaroon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Monday mga kaakson, Lunes kita Setyembre 19, 2022. Walaton man balikan ang aton nga kasaysayan. Subong nga adlaw diri sa pungsod Pilipinas, gindeklarar ini nga National Law Day. Adlaw sang lahi mga kaakson, pinaagi na ba sa Proclamation number 1477, Series of 1975 nga ginpermahan sang anay presidente sang Pilipinas nga si Ferdinand Marcos Sr. Hindi mga kaakson ginadeklarar nga National Law Day. Bagod ginagapati ang administrasyon kay gobyerno nasyonal nga ang hostisya ginagkabing indispensable sense. Agod makabig man ang isa ka lugar nga may ara sang demokrasya. Dugang pa sa ni mga kaakson na agapati man ang gobyerno nasyonal nga ang mga mananabang o kung mga abogado ang may importante gid nga papel sa pagpatuman sang hustisya kag pagpadakpakod pagid sang rule of law sa isa ka democratic society. Nason ko nga mga kaakson ginahiwat sa mga adlaw iring ginatawag naton nga National Law Day. Walaton man mga kaakson balikan, of course madamo gid sa pila ka mga bantog ng mga individual o personalidad ang may ara sa mga maayo gid kay mga matigdas nga mga tinaga nga ginbuy-an may angot ban sining ginatawag naton nga dayi. Isa diri mga kaakson ang anay presidente sang United States o kun Estados Unidos sang 1930 to 1936. Amo man sang ginakabing nga pinakauna gid nga presidente nga nakagwa sa telebisyon si President Theodore Roosevelt mga kaakson. Suno sa iya, no man is above the law and no man is below it. Ang ato na ginitsindihan pero may ginahambal, no man is above the law, pero wala labot sinaga siling man nga no man is below it. Kahit hindi man pwede nga tao lang taas sa lahi, wala sang tao nga taas sa lahi, wala man tao nga dubo pagid sa lahi. But you know, in a neutral ground, no one or do we ask any man's permission when we ask him to obey it. Kung baga mga kaakson, ara na ginadaan sa isa kataho kung sundo niya ginatawag nga layi o kung hindi. Pero the layi will always be the layi. No matter what happen mga kaakson, wala muna ang dapat natin nga sundon. Ang baga ni, if we desire respect for the law, we must first make the law respectable. Dapat kung gusto naton nga respetong lahi, una best kita mismo magrespeto sa lahi, ikaduwa magdiyon kita sang lahi nga pwede kag dapat gid respetuhon, kag ikatatlo magkaaksyon ang lahi nga ginarespeto sang tanan. Pero dapat naton tandaan nga more law, less justice. Why? Dangod nga kung tanda ka nga taho, tanan na lang dala nga pwede lutsan sa isa kalay, gamiton mo, kay para lang nga malikawan mo nga ikaw may salabton sa ginatawag nga lahi. Isa man mga kaakson, kaya importante pag nga hitabo, o kung ginahiwat subong adlaw,
Hangod today is the final journey sang ginakabing nga longest reigning British monarch nga si Queen Elizabeth II. Sa mga kaaksyon ng reyna sa United Kingdom, subong ginapatigayon ang iyan naman nga state funeral dito naman sa London. Sa mga kaaksyon na nagpamuno sa United Kingdom kag ang Commonwealth Realms o kung naman itawag nila nga Commonwealth bala ang grupo sang o kung isa ka mga nakalain-lain nga mapungsod mga kaaksyon sa idalom sa United Kingdom. Sa ang nangin reyna sa tantay dos ka mga estados o kung ka mga pungsod sa tion ini nagsugod sa pagpangalagad tubtob ka nanging 15 na gid lamang mga kaaksyon antes pa man siya ang nagtaliwan. Sa ang nagpangalagad bilang reyna sang Estados Unidos susulod sang 70 ka tuig kag 214 naman ka adlaw. Amo na ginakabing nga longest of any British monarch, the longest recorded of any female head of state sa maragta sa bilog man nga kalibutan. Aksyon Radio. And the second longest verified reign of any sovereign sa history mga kaaksyon. Subong ginapatigan ng state funeral para naman sa pungsod Pilipinas nagtiglawas ang uto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na si Madam Irene Marcos Araneta. Iti may mga tiglawas gid ang kada pungsod kag estado nga nagtambong digto man mismo sa state funeral. Pero maning paglubong naman kay Anay Queen Elizabeth II. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaaksyon 97 ka daw na lang antes naman ng Pasko kag 104 Diaz antes ang tuig 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano bala mga bulo-balita nga dapat ninyo bantihan diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aton mga kaaksyon nga mga balita lokal, isa man ini ka-interesting nga balita ang nagluntad raman sa surad sang Sagay. Nagluntad ini sang Sabado sang gabi mga kaaksyon ko sa diin ining mag-asawa ang ginluthang patay. Subo-subo sila diri kay ti mismo nakasaksi sa pagpamatay ining ilang nga bata mga kaaksyon nga minor di edad mismo. Sa pagpangusisa man sang Sagay City PNP, dili na beluan mga kaaksyon nga motibo sa likod sang krimen, love triangle o kon pagpangimon. Radio. Ganta lang kamo gamay nga background kay kadugay-dugay ipabati naton ang interview kay Police Major Roberto Indiape. Sunod diri mga kaaksyon, ini gining biktima nga babayi sa sining nga kaso ipadayag na nga dugay-dugay pagpatpat naton liwat may karelasyon inisa, may karelasyon sa mga kaaksyon sang tiyempo sang pandemya. Kay isang pandemic ang iya sinidiri nga bana may trabaho ini sa may probinsya sang Cebu. Kumo lockdown that time, hindi pwede makapauli mga kaakson. Ang natabo ini nga babayi nga biktima may karelasyon samtang wala ang iya nga bana. Dito ginapala pulo pahipsan lang ko nun eh. Galing kay ti isang nag-amat-amat na gidman nga daw nagbukas na bala ang border na ginapanugutan na ang pagpauli. Labi na sa mga locally stranded individuals nagatrabaho sa ibang mga probinsya nakapauling bana. Pagpauli ka bana mga kaaksyon ining asawa nagpakigbulag na sa iya karelasyon. Galing kay ang karelasyon hindi luyag nga magpakigbulag. Namahog mga kaaksyon nga pangubuson sila kuno tanan patay. Kun dayonon sang babahi ang pagpakigbulag niya sinidring lalaki. Ang lalaki nga ginutumod naton amo ni ginatudlo suspect nga nagpatay sa mag-asawa. Radio. Ang kompleto nga detalye sa nakaroon ato liwat balikan diri sa gihapon sa tunaman nga pagpangalagad. Sa ato naman nga headline number 2. So naranyo porte nagkikinamo no sa nagabiyahe nga mga modernized jeepney diriban sa Dakbanwa sang Bacolod kag ti damo na gid man ang nagtrending online may ang tanan sa matudtuod gali nga plete. Kung nagasaykay ikaw sa isa ka modernized jeepney, ang panumduman sang tawo bisan din ka nga lugar 13 pesos ang minimum fare.
Pagsulod mo sa salakyan, sa mga modernized jeep, tandaan naton nga may ginadugang na sila sa pretihan nga 13 pesos nga minimum fare lamang. Labi na kung magsobra na 4 kilometros ang kalayon gikan sa kung diin ka man halin nga lugar padulong sa imo nga destination. With that, mga ka-aksyon boat silingon, kung alin ka libertad pagkato sa bata, abi mo 13, plite mo, ang plite mo 22 pesos. Radyo. Then 22 ang una, pakadto pa pakare mo na. Kung gasakay ka sa jeep lang sa una, pila lang plite, 9 pesos, 8 pesos. Ay, sobra pa gali pakadto pakare, bata libertad mong. Radyo. Yan problema sa lidere, damo na sa mong nagagwa, ilabi na sa online, gina-question man sa pinaka mga transport sector, ining pagbiyahe bla sa mga modernized jeepney. Kay na, nakaistorya ko sa isa nila kamiyembro, sunod rin mga ka-aksyon, wala ni kuno, wala kuno ni ORCR ang mga modernized jeepney, ne? Confirm na nato na from LTO, or why ni kuno LTO registration, kaya kuno kuman niya panumdumon, kung i-analyze nato, hindi mo naguro magbiyahe sa dalan kung why ni sila sa mga rehistro ni, wala ni ORCR, kung wala man isang registration naman sa lakyan, most likely kung kompleto, maniguro antes sila buyan sa dalanona. Dahil kaya tikabalo ka naman, may aragin man riff sa tunga sang traditional kag modern jeepneys, yung mga akusasyon, aligasyon nga ini, pamatud-an tani, para hindi mabla maglingin ang ulo sa mga pasero nga adlaw-adlaw nagabiyahe ya. Radyo. Wala problema, lalabot sina, isa pa rin kapalaligban ang ginapamangkot nato na yung programa naman yan sa gobyerno para sa ma-face out ng mga traditional jeepney. And hopefully nga may aragid sang subsidy nga yatag bala sa mga modernized jeepney kaya particularly nagkabahal sa ilang monthly amortization. Radyo. Gasalig naman kita nga kung magdinagusong turista dris Bacolod kag maglambo na gid man ang aton ekonomiya base makabawi-bawi gid man ang mga transport group. Labi na ang mga korporasyon sining modernized jeepney naman ang aton nga positive mindset may angot sa ni dire. Pero daling di ba naton pagdulaon ng traditional jeepney ini garantiya lang kaso por kaso wala man naton gid pa importante bla may mabilin gid gyapon nga di pasay nga jeepney sa dalanon labi na sa tion nga kung magkawaragtang sa tanan. Radyo. Tani ang gobyerno naton may araman programa kung ano yung muon gila sa mga traditional jeepney nga ma-face out. Kaya we have modernization program. Ti one-sided sa do little bit bias nga mahimo mo ya sa mga dugay na nga nagaservice sa dalan. Sa una di balas ang kinanglanon sa lakyan yawan man sila pilit diri para magbalik sa dalanon para magbiyahe man. Tigulpihon ta lang paglabot tigili may modernized jeepney do so wala na lang naton nga nagserbisyo ini man traditional nga ini. Radyo. Sa ato naman nga headline number 3. Ngayon kayo mga ka-aksyon, balikan naton nining update sa ginpugutan sang ulo. Anong reaksyon dari sa aton nga mga kapulisan sa Western Visayas? Anong direktiba naman sang aton nga Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco? Dugay-dugay may kopo naton ang tagpamabakon spokesperson sang Pro 6. Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sang Region 6. Radyo. Sa ito naman nga headline number 4 mga ka-aksyon, liwat naman nga gintipon ining ginatawag nga task force para sa pag-implementar sang anti-smoking ordinance sa Bacolod City. Ginagaistoryanay pa lang ta anti-smoking. Damo na doon nga nag-react mga ka-aksyon. Importante naman rin nga may untog ang lahi. Hindi mo lang nga gulpi, mo lang magulpi. For example, matukod gin man ang task force. Base bla, after isa kung duwa ka simana, do so wala man Japon. Radyo. Di ba lakit yung jaywalking ganito? Di pa tukod-tukod man ito na niligad sang task force. Implementar isa kasimana, porte kaugot. May mga ipangdako, pikaduhang asmana, araman. Pero sang uli ay daw, so wala naman lang. Radyo. Unang problema sa aton, kayo na una pa lang daw si sinong aggressive lang implementasyon sa isa kalari. Pagkatapos gani, kung malikat-likatan, gulpi na lang gadula, ay gadopol lang untoya. Radyo. Balik na naman gikan sa Bacolod City Government Center Councilor Distrito ginaduso ang pag-amienda sang ordinansa nga maghatag sang cash incentive sa mga graduating honor students mga ka-aksyon. Mayo man kaya para ni sa mga graduating students para bala mangin positibo kung inspiration nila, motivation nila para magtuon sang tudo na. Labi na ang mga alamon bla, di magtinamad para may mapabugalgid ang ilang mga ginikanan, ang positive reinforcement. That is ang nagahimo pamaagi mismo ang local government unit sang Bacolod City mga ka-aksyon na. Radyo. Sa aton nga mga balita nasyonal,
Oy, Malacanang ginang-encourage o suportahan ang panawagan nga total ban sa mga pogo. Dapat ligad pa rin nga mga tuig kag administrasyon. Kaya hindi ba gani matagan sa gusto nga trabaho gid ang mga Pinoy. Dili pa kita naton niya sa agi entertainal sa mga pogo ni. Damo sa mga wala trabaho ang unemployment rate sa pungsod Pilipinas mo perti kataas. Tanay din tutukan nato na paghatag sa nagkakaigong nga trabaho. Problema naton perti requirements para maka-apply ka sa isa ka trabaho makon mo. Pangita ka fresh graduate pero may 1 year kung 2 years experience. Hindi ka nakita mo yung mga qualifications man. Baton ka fresh graduate, bagong graduate na no nangihatag kasi mo experience. Dapat ang skills kag competencing basihan. Hindi experience, kikisama experience ka tuod pero do hindi man amo. Not counting others who are doing the same thing. Pero wala mga ka-aksyon, dapat tadlungon man sa mga kompaniyang ila mismo na requirements kay baton ka fresh grad. Mangita kay mo yung may 1 to 2 years of experience. Masobra 4 pesos, inubo sa presyo sa diesel kag kerosene. Samtang gasoline ay wala sang pagbago. Pero sige lang, importante blatani ni sige-siging pag-rollback sa presyo sang gatong para hindi man matamaan ang mga commuters. Kaya kung matamaan ang commuters, ay apektado balaya pati mga pasahero. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio Province Standard Time na 5:10. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome dali sa aton nga pagpangalaga din ng Aksyon Reports. Afternoon edisyon, Lunes kita, Setyembre 19, 2022. Subang hapon liwat na magkita. Mga dudong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mabalita ang natipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters. Aton Aksyon Correspondent handang-handa ng madudong sa inyo sa mga balita mga ka-aksyon sa diligid namang madugay. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radio. Kumusta ka mo drama ka-aksyon ang aton mga tagpalamati diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Nakbanwa sang Bacolod. Aton mga maukod man ka mga suki sa kahanginan sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Mayad nga hapon mga ka-aksyon manayanayang panahon sa Bacolod City. Kamusta na mayahan sa bilog nga probinsya? Gaya na, ano ka mo drama ka-aksyon ibang guro diri nagapulo pamahaw na sa ning mga tinion. Ano dang ginapamahaw nyo? Abi, i-share nyo man diri sa amon. Dunongin nyo kami diyo, pati sa studio. Anyways, mga ka-aksyon, may mga mensahe ka mo rin nyo ipadala lang sa aton nga text hotline 096375708774 o kung hindi ka sa ato naman nga Facebook Live. Ara na nakahanda mga ka-aksyon bukas na. Ato naman nga comment section, damo na sa nagpapadala sang ilaman nga mga mensahe. Abi, dala ka mo butang kaya ato ninatagan sa igtalopango dugay-dugay. Pero ginikamusta ka mo, kamusta man naton ang sitwasyon sa palibot sang sulad sa Bacolod. Sining hapon mga ka-aksyon live, upod nato ng ato naman nga Patrol 1, Bravada Patrol. With Aksyon Zil Minardo po dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil mayong hapon. Action Jan, mayong hapon. Yes, so live kita diri Action Jan. No, ginangan takay ang Iloy sinibal Action Jan ni Rovely Mahinay. So, okay. Pa? Oo. Ari kita sa may Purok Riverside, Barangay Banago. So may naligo pa kuno iya mama. Okay lang Anyway, so subong nga matino Aksyon Zil, kamusta yaton nga panyempo paang ano? Paang katama. Kahit mo ni oras, alas 5 na action dyan. Ang adlaw, ara pa sa gyapon. Pag nagatunod, no? Amo ni oras action dyan. Kagati, subong ang lakat sa trapiko, no? Amo naman ang atong concern kada hapon. Sa may klase, gani lunes hasta biyernes. Ang lakat sa trapiko, kung nagdalan na natin, tama, gid kagutok action dyan, no? Subong hapon. May nang diri sa may area, sa barangay Banago, yan. Normal man niya ang, ang lakat sa trapiko. Magsiling ka normal, do ka light to moderate lang, do la masyado slack yan, no? Correct action dyan, no? Labi na sa may area diri sang Purok Riverside di action dyan. No, ang Riverside din sa Kridampe, mo sa paglampuwas mo taytay, pagkadto digto sa may Bangka Pepsi, di ba na Riverside din nga portion? Correct. Ama ini siya action dyan, ang Purok Riverside. Ang ilang balila, Puno, Banago. Puno, Banago, nagkalipanawag dira. Yes, correct action dyan. No, kagapon galigin lubong na ini-action dyan. Ini si Ma'am Rovely Mahinay, no, kagapon nang gid nga adlaw September 18.
Oo, so ang pamilya kag inari man di ang utod sinin istorya man naton no ang nanay. So ara na si ma'am ko no. So ari na action dyan. Okay. Kadulong na si ma'am. Sige, be, So, ano to na lang si ma'am. Ayot na lang Oo. kita. Total, arak ka naman da. Tiging kantuan mo dili. Isa ano nga, Purok Riverside, no? Oo, Purok Riverside ini action dyan. Oo. Sino na sa amo ng Iloy mismo ni Ma'am Rovelyn Mahinay? Pero sa ato mga tagpalamati, kay para mabalaan nilang background action Zil, si Ma'am Rovelyn Mahinay, amo ni siyang nasapuan patay dito sa may barangay Alihis, di ba? Sa Circumferential Road. Tinalikdan nga si Mana, to bala ang wala man to pilas, pero to may mga agis ang kuga. Nga nasapuan patay skilid sang dalan, amo ni siyang ginatudlo action na Zil nga amo ni siya ang commercial sex worker kung CSW nga nagbugaw siya amo ni si Mario Demetrio, amo ni ginatudlo Yes. nila. Correct action dyan. Okay. No kagati amo ni subong nung isa inita ni posible witness gid action dyan. Ining si Mario Demetrio no galing Haiti ang natabo kay ang kung sunod tingali sa live-in partner action dyan nga nakabalo nga kung sino ini ang customer sa amo to nga time ni Ma'am Rovely. Okay. Kaya tubtob subong unsolved tong kaso eh. Why gito na solbar, wala gito na balaan ang suspect ni isang nagpatay kay Ma'am Rovely, di ba? Yes, correct gid action dyan. So, subong action dyan na rin nakaupo natin ang Iloy sini ni Ma'am Rovely subong hapon action dyan. Ma'am, may hapon na sino niya pangalan ta? Yung hapon, Ano ka ni pangalan ta, Ma'am? Goldie, Rodi. Si Ma'am Rodi Mahinay. Maynay, Alcantara, Rodi Alcantara. Si Ma'am Rodi Alcantara action dyan. No? Kaupo natin sa Dri subong. Harisa ako na tugang. Goldie, Alcantara, Maynay. Okay. Go ahead, action Zil. Panawagan ko sa bunga, yung ang akong bata, amunin nga natabo, nasapuan na namon sa Barangay Alihis. Dito lang na namon na kuan, duwa ka adlaw nga wala sa kapauli, igo sa namon na sa kuanan, patay na. Kapangayo kami sang bulig, kung paano namon makuanan ang naghimo sa iya. Ang nagpatay sa iya, kung paano namon dakpan. Nga hindi namon makita kung din sila kapanago. Kay tatlo katawo ang iya nga Ano, Ma'am? tatlo katawo ang nagpatay ni siya mo. Paano nila nabalaan yung tatlo katao? Ano mo nabalaan, Ma'am? Nabalaan ko sa kuan sa cellphone. Kasi sa katukat ang balay ko. Nagipakita na nila ang cellphone sa akon kung kakilala ko ang babae nga napatay. Di karon ang nakilanan ko sa iya, ang iya lang bayo, kag ang iya nga kulintas, kapunsiras. Ang iya itsura, hindi ko na makilala, kay gaitom na ang iya nga guya, tapos hagahabok na siya. Duwa kadlaw nga wala sa makita, igo sa namon na kuanan Sabado na. Sino ni Ma'am ang tatlo ka tao ni mga ginambal? Dinbugawa na sa tatlo katawo nga nagbugaw siya, ang isa katawo may bati ko diri, may nasaktan sila sa talisay nga isa katawo nga bugaw nga amo ang nagpatay sa akong bata. Tapos gintagbong nila dito sa may barangay Alihis. Dito nila kung dito na naman nakuha. Nga ini ang bugaw amo nagpatay sa mga bata. Ang nagpatay sa akong nga bata, isa lang katawo ang nadadakpan. Nasapuan nila sa talisay, patay na. Liwat. Kasi, Liwat ton takson Zil, no? Kaya do medyo anong iya nga presentation. Liwat. Ma'am, first and foremost, paano nyo nabalaan nga tatlo kabilog ang nagpatay sa kay Ma'am Rovelyn? Kay may nakapanugid di sa amon, nga isa ka babae, nga tatlo, kuno nakatawo ang nagdala sa iya, kay ang duwa sinakuno, amo ang nagkuhan sa salakyan, may isa katawo nga nagabantay, dako, kuno nga tawo, nga damo tato. Nga nagabantay, kag tapos gindala sa sasalakyan. Oo. Tapos, wala na ang nakasapo ni sa iya, ang mga backup. Okay. Nakita ni siya. Amo na ma'am ang senaryo, gate kung paano sa nasapuan. Pero atong ginapamangkot naton, kay para maklaro, kay bag-o lang nato na hibaluan, nga kamong gali mismo, may idea nga tatlo ka mga tao ang naghahimo sa mga bata mo nila inyong alegasyon. Ang tatlo ni ma'am, may kilala niyo ni sila nga tatlo? Wala na mo makilala. Okay, wala nyo makilala. Kung sino. Oo, wala makilala. Ano to yung mga ginahambal mong bugaw?
Di kay may nanugid diri ba lang sa kababayi sa amon nga wala namon makanan nga gimugawan ni sa kuno. Okay, ginbugawan sa. Pero sa inyo Oo. paglantaw ang bugaw to may labot to sa pagpatay sa imong nga bata. Oh, may labot kay kay nga tatlo silang nagkuan sa akong bata mo. Duwa lang ang nagkuan ni sa iya, isang gabantay sa iya. Ah, so meaning upod ni kadi sa tatlo ni amo na ginalantaw nyo nga bugaw. Oh, Ah, okay. Ma'am, ang bugaw ni kilala nyo hindi? hindi. Hindi. Ti sino to ginatumod mo nga naghambal mga may ang nasapuan to sa talisa amo tong nagpatay sa bata mo? Di kay may nakita kuno niyang amiga yang duwa kuno ka salakyan puti tapos may tatlo kuno ka tawo. Dito sa kwan. Okay, tatlo ka tao. Anyway, ma'am, tiyan mo na. Ang gusto lang namon, ma'am, kwaon ta na isubong. Anong reaksyon nyo? Kaya ginatudlo nga bugaw, nga nagbugaw sa bata nyo that time before siya nga nasapuan patay. Ginatudlo nila mo si Mario Demetrio. Si Mario Demetrio, ma'am, nasapuan patay sa Talisay. Patay na si Mario Demetrio. Amo tong ginambal nga bugaw, nagbugaw sa bata nyo. Ten problema, subong sang pulis, Bugaw sa akong bata. amo gin man na siya. Oo. Okay. Ti ma'am, kay pata... Damo na din nakakilala siya diri sa kwan sa Bacolod. Oh, ti kay ma'am kay napatay na siya, ang hambal ka pulis, isa ka budlayan nila subong, sinong matindog nga saksi? Ti ano ni amo ning problema ang paghatagos ni sabla sa bata nyo? Si kay pagkapatay ni siyang bata, kuya, way kami kabaloya mo. Wala ka mo gali kabalo kung sino ning bugaw ni, wala nyo man siya nakita na. Way. Oo. Ti ano ni ma'am ang reaksyon nyo? Ano na lang ning ayo nyo sa pulis kay ti ang ginalantaw tan nila nga mayor nga saksi sa sining nga krimen ay ginpatay man. Si kay nakilanaan sa nga daan na Siria. Gani. Ti ano man anong inyo ayo ma'am sa pulis? Kay gambal ang pulis medyo budlay subong kay wala na ang isa ka saksi. Ang paghatag ustisya mo na subong ang isa ka challenge gid para sa ila. Dili naman na naman makakuha niya Siria kay nga nakita lang ni siya na kung sa cellphone niya mo nga wala siya pangalan. Ti ano lang gani mamang inyo og luyag nga ipalabot sa kapulisan para mandiri sa ustisya sang bata nyo bla? Oo, gina lakat na subong sang mga pulis ang amon nga kuha na kayo nag-report na ang pulis sa amon mo. Nga sila ang nakasapong sa bata ko. Sige. Action Zale? Yes, action dyan. Oo. Anyway, amo na karon si Ma'am Gids ang iyagid nga reaksyon bla. Kung ano gini reaksyon sa natabo si ni diri sa bugaw kaya mo ni tali makabulig gid solbar sa kaso sa iya nga bata. Galing kay do medyo laing guro ang ano ni Ma'am, iya nga understanding gid mismo. Anyway, pa-explain tagi karon siya further about this particular case. Pero tiyang bali magrekilala yung manggaling. Amugin man ni kunong bugaw base sa mga impormasyon nga ilangan na paton action sale. Correct action dyan. Kay ti, sa dire ko na sa ila, kilala, gini si Mario. Kilala na dire si Mario sa inyo, ma'am, ang bugaw na yun. Damo na nakakilala sa iya nga siya ang bugaw. Okay. Oh. Yan, no, ang panawagan mo ni Subong, ma'am? Sige na panawagan, kuya, subong sa mga bugaw nga ang bata, kuya, nga amo nang ginimo nila sa akong bata, nga ginpatay nila, pagtapos, patay ginhalin nila dito sa mga kabasurahan, dito sa may alihis. Pakapulisan niya, ma'am, kay ti, para makaganit siya ang mga bata. Ego na sa puwantang mga pulis, mga alas 4 na kuno sa kagahon. Way kakita ang mga pulis na may mga litrato sa o may kwan siya, may cellphone siya. Ang bagya, wala na. Okay, oh. Yes, so action dyan. Yes, go ahead action Zale. Ma'am, anong imo nga panawagan sa pulis dire? Nakaitiin ni bala ma'am ang si Mario, isa ni tani ka witness man mo na para matagan siya ang imo nga bata. Sige na panawagan ko na subong ang mga pulis na pangitao, buligan ko nila sang kwan sina, nga pangitao nila nga ako nga kwan sa bata ko nga nagbugaw sina nga ginpatay nila nga akong bata. Nga may isa ka pulis nga nagkwan nga nakakasapusin na, naging usisa sang pulis ang iyang mga lawas, wala sa sang ID. Oh, sige. Nautod ang linya ni Action Zil, Minado Action Oliver. Anyway, at least, no, ara dalagin labot ng guro ni Action Zil, gintistingan niya lang gid check iling Iloy ni Joveli, kay tiya mo tutani ang ginalantaw sang pulis nga main lang nga witness o konsaksi para masulbar ang kaso nga pagpatay sa iya. Tiyan mo na kay ang bugaw, di nga ginatudlo nila.
ginpugutan man niya ulo kana sa puan patay wala dito sa may syudad sang Talisay. Ting panawagan naman din sa pamilya sa kapulisan nga o si saan din sa gusto kung ato pamatian ang statement sang Iloy nga si Ma'am Rode Alcantara Mahinay. And Action Zil, thank you gida base may makuha ka pagida karon nga dugang kay Ma'am kay Ma'am Rudy. Yes, action dyan. Oo. So, diri kita ang action dyan. Live sa Purok Riverside, Barangay Banago. Inisi action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:23 na. Ako na mga ka-aksyon, no? Live dito si Action Zil Minardo sa may Purok Riverside, Barangay Banago, Bacolod City. Sa Iloy ni Ma'am Rovely Mahina, yung siya ang nasapon patay, tinalikdan nga sa Binulan, dra mismo sa may Barangay Alihis. This time mga ka-aksyon, i-check tabi Action Oliver. Right na lang si Ma'am. Kuhaan na ng diretso statement, nag-communicate na sa saton nga available ng iyang linya. Gina-check na ito mga ka-aksyon ng Pro 6. Kabalukat, it is also a concern. Anong directive diri nga ginpapanaog na sa Police Regional Office 6 may angot sa asod-asod nga pag panglutang nga nagluntad diri sa Bacolod City makon mo. And Negros Occidental. Kagabi, may ginpatay dira sa may Barangay 3. Sang Saturday evening, may ginpatay digto o kung may nasapon patay sa may syudad sang Talisay. Morning si Mario Demetrio nga taga Barangay Singkang. On that night man mga ka-aksyon, may nagluntad man nga shooting incident somewhere in Sagay City among itong mag-asawa. At the same time mga ka-aksyon, sang Friday evening, may nagluntad man nga shooting incident dito naman nga sa may probinsya akon sa syudad sang Escalante. Well, try to check according diri sa Police Regional Office 6, do may directive nga ginpapanaog ang Pro 6 mga ka-aksyon. Angot sa nga kaso diri no para naman sa mga kapulisan sa Negros Occidental, sa Bacolod City Police Office kag sa may Talisay City PNP. Ini nga Pro 6 mga ka-aksyon. Check natin ang spokesperson sa Police Regional Office 6, Police Major Mary Grace Socorro Borio. Kung ano rin ila mga ka-aksyon nga mga direktiba, anong luyang nila diri palabot kagimando man sa kapulisan, diri man sa lokal, sa Bacolod City, sa may Talisay, kaganong ila diri mga ka-aksyon parawagan sa publiko, sa pamilya, kag mahimo sa mga saksi sa mga krimen, kay ting kawalogid kong panindugan dari nila masiguro bla nga masolbar ining kaso mga ka-aksyon. Dari man sa may Negros, pasulod na tangadaan Mascara Festival in 2 weeks time. No, masugod mga ka-aksyon na Mascara Festival diri sa Bacolod City. Hindi taman gusto nga magtanom bala sa paminsaron sang tawo nga mo ni nagkakatabo diri sa aton sa may syudad. Lipot lang gida in a short time mga ka-aksyon. Kaya balo naton kung ano diri no ang panindugan ano diring direktiba sa Police Regional Office 6 mga ka-aksyon. Joining us this afternoon is Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa Pro 6. Ma'am, good afternoon sa Action John sa Action Radio. Hello, mayong hapon action dyan, kag mayong hapon man sa atin yung mga tagpalamati dira sa Bacolod, kag sa Negros. Yes, ma'am. Thank you sa mga time, ma'am. Mamangkot na kami, mama. May directives ayan, ma'am, ang atong regional office. May angot sa nidiri nga pagpatay bulag yung pugutan, giniulo, abing isa ka ginagabugaw, nga allegedly, ma'am, connected man sa kaso sa isa ka babae nga nasapuan sa Bacolod City and other pagiging mga cases nga, though I don't know if we could still consider this one isolated diri sa Negros Occidental, ma'am. So, ang instruction, no, ang direktiba. Hello, ma'am? Hello? Medyo chopping signal, ma'am. Ma'am, again, ma'am, anong directives, ma'am, sa regional office? So, ang direktiba sa ating regional director, si Police Deputy General. So, ang sa medyo ano ginaksyon Oliver, try to biliwat signal ni ma'am do medyo choppy gid no, hindi gid nami ang signal ni Ma'am Borio ga pagkatunga-tunga medyo ga choppy mga ka-aksyon. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:27. Standby ka na mga ka-aksyon. Let's check the details of this particular case kag ang development gika naman sa Pro 6 mga ka-aksyon. Ara liwat no. Sa piyak nga linya mga ka-aksyon si Police Major Borio. Ma'am, sa liwat ma'am, anong directive dari sang regional director naton ma'am? Hello ma'am? Hello ma'am, good afternoon.
Okay, sige. Akson Oliver, balikan ta nang sa karona. Mga commercial break kita anay, ipa-plastar to lang ang signal. Hindi kita on di Akson Oliver kay blind dito sa amon. Okay, balikan to lang linya ni Ma'am Dugay-Dugay. Radyo. Akson Radio Philippine Standard Time na 5:28 na. Nagabalik kita sa atong balikan naton ang spokesperson sa Pro6 mga ka-aksyon pagkatapos ginamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos naman ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Pabalik na rin sa aton nga pagpangalagad mga ka-Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:31 na. Balikan naton si Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa Pro6. Ma'am, good afternoon sa liwat. Pasensya gid. Pasensya gid, actually dyan no, sa akon nga mahina tayo ng signal. So, okay na. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oo. Go ahead, ma'am. Ano to, ma'am, ang directive diri no sa regional office o kung sa ato yung regional director angot sa nga series of killings diri sa Negros, ma'am? So, ginpangangkot natin ng ating kagina sa aga as per the series of incidents dira sa kumbaga kabilugan nga. So, ang iya direktiba sa mga nagapungko nga mga chief of police kag mga station commander kon sa city is that to focus on the investigation sa mga insidente nga nagkalaptabo sa ilang mga area of responsibility and to have a strong case build up and possible identification sa mga perpetrators o kung sa mga suspetsado kag kung matabo nga matigayon ang tanan nga ginaobra sa ilang mga investigation is makasal kita sa kumaga kaso against sa mga suspetsado kagang iyang tumatabo sa ating regional director is ang mahatagan justisya ang mga biktima kagang ilang ang mga pamilya. Ma'am, ano ni siya ang anong approach, anong treatment diri sa process? Are these isolated cases or alarming na nga mga kaso, ma'am? So far, din-check ko ang aton nga statistics, no? Gin-compare sa September 1 to 18 of the same year, of the same period of last year. So, hindi man kita makahambal nga daw alarming na siya. As a matter of fact, sa Bacolod City, mas malubo ang aton nga crime stats sa subong nga tuig ikumparar sa nagligan nga tuig nga kumbaga pandemic gid ato nga chimpo last year i-compare sa subong. So buot silingon,
these are still isolated cases and kinanglanon lang gid siguro thorough investigation, no? Yes, kag sa mga hitabo nga kumbaga nagasunod-sunod no, nagmundo man ang aton nga DRDO, nagligad nga si Manang na i-adjust ang amon nga mga deployment plan, ang amon mga patrol plan para nga kumbaga kundiin atong mga area nga masaming matabo nga mga krimen amo atong nga pagatutukan nga mga areas, kumbaga gin-adjust naton ang aton nga mga deployment para nga mas maging safe ang aton nga public. Pero ma'am, for sure nakalabot na gid man sa Region 6 ara tabo diri nga ginpugutan gid yung ulo ang isa ka gin-allege nga bugaw connected sa isa ka case ang babae. Sa mo sin mga kaso, ma'am, ano gid ang specific nga advice, directive or kinanglanon bala nga magtukod gid sang task force para na matutukan ini nga kaso? So sa subong siguro ang mahambalan nato no, ginatagaan pa ang kumbaga tsansa sang aton nga regional director nga ang aton nga mga nagapungko o mga chief of police is himuon nila ang tanan nila nga pwede mahimo sa pagsulbay sini nga kaso, kag kung given nga makita ni ID nga daw kilanlan gid nila nga sang bulig, so pagabuligan nila sila from the regional headquarters. Ang ginhimo ni ID para sa matabo man sa istansya is nagpadala siya sang augmentation ng mga investigators para nga magbulig sa pagkandak sa investigation kag sa pag-identify sa mga suspect. So most probably kung magsigig din ang mga gakalatabo dira sa atin sa Negros, most probably amo man ining himo ng ating regional director, padalhan niya sa augmentation ng mga investigators para mas gayon ang ining mga kasang kumaga pagpatay dira sa may Negros Occidental. Okay. This is to wrap up, ma'am, no? Para mapadasig ang investigation. So that would be possible nga sa ulihi kung do medyo may kakulangan gid sa investigation, task force might be established and then augmentation might be sent diri sa probinsya. Yes, that is a possibility kung given na period nga daw mabagal gid medyo mahina ang dalagan sang aton nga investigation. So mangita kita sa mga other units nga maka-augment para mas mapadasig. For example, ara ang aton nga crime lab, ara ang aton nga CIDG, ara ang mga for example, mga regional intelligence nga unit to augment para nga masulbar ang kaso sa gilayon. Gani, ma'am. Siguro, ang extent lang sang case, kay tigin pugutan, gaya sang ulo, ang napatay sa talisay mong, pero this not happening. Daw, amo na siya nga daw, somehow daw, very, ang insidente, mahambal natin nga daw, very serious, gid, gin pugutan, gid, ang ating kaluluoy nga biktima. Gani pero this is not happening subong lang, ma'am, kay ti last year diri sa Bacolod maging pugutan man sang ulo diri sa proper gid sa downtown area mismo, dira ginbilin ang ulo, ang lawas dira ginbilin rather ang ulo diri sa isa ka barangay man. So meaning natabo siya once a year. Last year natabo, subong ato natabo man. Ma'am, anong aton nga kinanglanon diri nga ipabalo, i-remind sa publiko, anong kinahanglan naton i-remind sa kapulisan, ma'am? Publiko, no, syempre mangin alerto kita sa aton palibot, especially kung nagalakat kita kung gabi nga daw nagaisahanon lang kita, kag ang isa ko ba nga ma-advise sa aton nga public is hindi kita mag-engage sa mga malaing nga buluhaton para nga hindi man kita manging biktima o kung manging isa sa mga makita natin sa balita kay tungod nga may involvement kita sa mga illegal nga mga aktibidades. So likawan naton para man sa ating nga safety kag sa safety sa ating nga mga pamilya. Okay, sige, hopefully mama, siguro may assessment man ng Pro 6, no? Kung dasig bala, kung na investigaran gid sa gusto ang mga kaso diri sa Negros and Bacolod City in the future. Yes sir, rest assured kay inang mga atong mga hepe, nagapadala gid na sila sa regional office ang ilang mga progress reports, ang ilang mga investigation report in order to update the regional command of the
situation kundi na sila nga parte sa ilang investigation. Sige, ma'am. Thank you, gid. Sa mo time, diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Good afternoon. Mayong hapon man, kag salamat gid sa pag-agda sa ako sa sining nga programa. Madama gid nga salamat. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Salamat gid kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa Pro 6. Kabalo kakis akin ang lahat naman sila nga itulutik-lod gamay bala para mabulubog tama sa mga kaaksyon. Kaya ko naman doon ang nagiging sa babaw, nagipapanaog diri sa dalom. At least blood may ara man gamay nga dumi nagakusi. Nga dasig naton. Ganaton sa pagtamod. Ini nga mga kaso kay hindi ni basta-basta lang. Makon mo o pugutan kay mo sang ulo. Tapos sa tob subong do amo sinablang katabo mga kaakson. Pero tema ko mo ang Talisay City PNP medyo may mabulayan man sila sa investigasyon. Isolated ang lugar nga daan. Layo dira sa may Talisay City. Tapos do wala pagit sa CCTV. Hopefully nga marap up madasig ni ng investigasyon. May balo naton. Di naton pwede nga ibilin sa kangina ng aton matag palamati nga wala na kay balo. Ano gid ang nga motibo rason sa likod nga ginpugutan gid sang ulo. Ano gid ka init sang tao sa iya nga amo gid ang ginhimo. Di ba in some cases tiruhon ka. Iniyagin pugutan gid sang ulo. We cannot say nga the extent or the degree on how this person was killed. Amo na nga rason kung nga dako ang kaso nga ini nga aton nga pagtamod. Hindi man galing kay nga this is for public interest. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Aksyon Radyo. Dali kita mga ka-aksyon, may connection man ang higo ako nun sa manubo nga immunity sa marason ko nga. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Alright, good afternoon. Thank you so much sa tutanan ng mga online viewers nga nagapon nagapabiling sa itong live streaming. Maayong hapon dara kay Ma'am Barky Tribe. Good afternoon, ma'am. Si Ma'am Barky Tribe, ang baliang mga hapon kay Kim Poyulo, kay Sir Norbing Galicia, araman si Ma'am Gina Galicia. Always good nga nagapumati dari sa Aksyon Radio Bacolod. Good afternoon pa, shout out lang sa family ko sa Kabugwason, Family Villarosa. Ay, si Ma'am Hasmin Bagyo, naga-monitor giguro si Ma'am Hasmin Bagyo ho. Gani, no? We have also Sir Bobby Munoz, no? Naga-monitor bilog PM Action John, pwede ka request as SSS kung how long gid ma-release pension loan. Sige, try ta na sir one of these days, no? Para ma-inform ang public how long gid balagi na-release ang SSS loans. Si Ma'am Inday Blasa, good afternoon, Action John. Ara man naga-monitor. Ma'am Christine Minyes Villalobos, maayong hapon. Naga-monitor man. Si Ma'am Ana Sinoro, good afternoon dira sa inyo, no? Si Ma'am Homa Lumina, good afternoon, Action John. Ma'am Connie Laparan, sa may Don Salvador Benedicto, maayong hapon. Sir Manjo Arnejo, maayong hapon dira sa imo, sir. No, mayo lang ko nga tiyempo subong hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Ay, salamat gina. Sir Ruby Martinez, maayong hapon. John Diaz, Action Radio, good afternoon. Sir Ruby, or Ma'am Ruby Martinez. Si Ma'am Novi Magapa, naga-monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. No, yung hapon, man ko no, may hapon ang bali Ma'am Rose Guevara approve. Si Sir Elvera Hilogo, ara man nga naga-monitor gid. Si Sir April Mandy Uya, monitoring, no? Well, good afternoon, Action John, watching live FB from Kalumpang, Barangay Poblacion, Kawayan, dara sa may Southern Negros, no? Sa tanan ng taga-Banos ang Kawayan, mayong hapon sa inyo tanan. Ray Flores Baryoga, mayong hapon, Action John, monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB, si Sir Ray Flores Baryoga, okay? Sir Roland Suwange, naga-monitor sa may barangay o sa
Buena Vista, Rizal, Pontevedra, Negros Occidental. Ang iban nga mga mensahe, ipadala nyo lang da, no? Basaw na natin dugay-dugay. Alawig pa mga kaakson. Standby. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan. Reports afternoon edition. Mga kaakson sa nasiring na naton kay inay, pabati naton si Inyo Duwata. Ning latest nga update may angot sa kaso drop lang nga pagpatay sa mag-asawa sa may syudad sang Sagay. Kagaban pagin nga mga kaakson kay sunod diri sa Sagay City PNP. Love triangle kag pagpanghimon sa karon amo ning ang gulogin nila nga ginanantaw rason sa pagpatay sining mag-asawa mga kaakson. Dira sa may Purok Sesco, sakop ini ka Barangay Rafaela sa may syudad naman sang Sagay. Actually tabo ni Sabado sang gabi mong una man diri nabatian sa Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon kin-interview si Police Major Roberto Indiape Jr. Sa sining nga kaso, patay din mag-asawa nga Sanday Hannah Grace kag Nobert Simon Bucaling nga residente mismo draman sa may Barangay Rafaela. Tiyambal diri ni Police Major Indiape ginako sa ila sang pamilya nga ining si Hannah Grace Bucaling kag ang sospetsado nga ginkilala si Nino Andrin may relasyon ni sila kuno sang una. Nagsugod ang ila relasyon mga ka-aksyon sunod diri kay Indiape sa nagsugod man tubla ang lockdown sang pandemya. Kumo natabo diri mga ka-aksyon sunod kay Indiape kag base man sa pataysayon sang pamilya ni Hannah Grace nga wala makapauli dira sa ilang lugar si Nobert Simon. Di dira time nga mag-asawa na gis nga duwa may bata na sila gani Nagali mga ka-aksyon kay ti may ara na relasyon ining duha si Hannah Grace kag ang suspect nga si Andrina. Dikto mga ka-aksyon sa nagpauli na balang bana ni Hannah Grace nga ining si Nobert Simon sa syudad sang Sagay. Nagdesisyon ining si Hannah Grace nga magbulaganay na sila nga duwa sang suspect. Amo nang rason ko nga mga ka-aksyon nga diri ko nga tiyempo nagpamilit man yang suspect nga si Andrin nga hindi siya makipagbulag sa babahi sining diri sa isa sa mga biktima. Kaya kiti gusto na siguro nila para hindi lang magubang ilang pamilya. Amo nang ba sa babae nga unta to na ginilang ilang relasyon. Rambal diri ni Indiape may mga pamahog kuno nga nabaton ining babahi ining biktima nga si Hannah Grace galing kit yun ato nila nakit-an lang telepono kuno cellphone mo na ning isa pagid ka pamatuod kag mahimo maduga ang ebidensya mga kaakson sa pagbasaka sang kaso. Tubtob siguro naglambot agid sa punto nga ginlothang nagid sining ginatudlo suspect nga si Nino Andrin ini mag-asawa mga kaakson sa atubang paha sang bata mismo sining mag-asawa. Di subong adlaw ginpasaka na ang kaso nga 2 counts of murder. Didikto kag base man sa report sang SOCO na recover sa area ang 4 ka mga basiyos ng kalibre 45 nga armas lutang, isa ka wala nagdupok nga balas ng kalibre 45 nga armas lutang. Ginpaidalaw naman sa paraffin test ining si Andrin nagsungka ni sa pulis galing kay tisa ginatudlo sang pila ka mga saksi nga naghatag na sang ila affidavit sa sini nga kaso mga kaakson. Yari ba si Police Major Indiape sa interview. Sir, may agasin mo kal sa tangatag palang bali sa subong aga nagaw na to ni quest suspect i-file ta ang kaso. Maparami 2 counts of murder. Bali na interview man nato ang bata nakatag na sa testimony through sa pag-assist ang DSWD kag sa aton nga WCPD so nagatag mo sa isang statement. Pwede man natin ito may kinakuha na sa affidavit, pwede man natin ito idugang ang affidavit sa bata para sa pagtasang kaso. Wala pa natin nakuha ang result sa paraffin test examination. Sir, wala pa ka-feedback ang crime laboratory. Sir, although hindi na siya conclusive ang paraffin test, but part na sa atong investigation upon positibong resulta ma-prove na ito na nagamit yung sa isang conclusive. Yes sir, wala na recover ang campus. Apat ka part case ka caliber 45 at isa ka live ammunition sa caliber 45. Yes sir, tira na nagsulod ang atong investigation base man sa revelation sa witness kag sa pamilya sa victim kag sa ilang mga amigo kag kakilala. Sir, amo na siya nagagawa na mga information amo na siya na-active mali ang suspect hindi na victim masih. Kaliwala na. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Ang mga ka-aksyon ng kompermasyon dari ni Police Major Roberto Indiape ang hepe sang Sagay City PNP.
Subo-subo nila tabo, tiya makod mo, kululoy dring bata. Pero ginpaidalo naman mga kaakson sa debriefing sa Department of Social Welfare and Development. Mga kababainan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpuli, sinutag sa kamapulian, hindi gid pangalipatan, nga dapat tinduan ang kalawasan, magpanibin, maginamo, so kung mas maayo kung magparigo, mga kaakson. Pero dapat gamiton nga hapon, 100% natural. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pwede natin si Action Zil Minardo. Action Zil, mayang hapon. Action dyan, nagdangat sa madsobra 2.3 milyones ang nakumpiskar nga shabu sa nga Bacolod City Police Office humalin sa Setyembre 12 Oktober 18 sa ilan sini nga kampanya batok illegal nga droga. Ang balor singi sa nga droga ako ng kabugaton nga nakuha mayara sa nga 351.1 grams kagang ini ang nagabalor sa nga 2,387,280 sa 5 ka police operations nga nagresulta sa pagka-aresto sa nga 5 ka newly identified individu kagang nga na-file sini nga cases sa korte ang 5 man sa paglapas sini sa Republic Act 9165 sa kampanya naman na batok wanted persons ang Bacolod City Police Office ang nakadakop sa nga 15 ka other wanted persons sa 15 ka police operations. Nagapanginabulahan naman adri si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa malinalagon nga operasyon kag kasubong man sa mga kapulisan kag sa tanang personnel sa Kulo ka Police Station. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Evergreen Herbal Capsule, mga kaakson, yari ng pinakabago ka Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon. Promo naton. Promo naton diri sa Action Radio Bacolod. Mangod mga kaakson nga sige subong aton nga dakop ka daog ka. No, bantay ka mo sa inyong mga balay. Abi patunog-tunog gid ang inyong radyo para mabatian ka mo once nga maglaway ang aton nga patrol. O kung sino man nga mga reporters o kung anchors, ati automatic gilayon dakpon ka pero at least may papremyo kaya. Nagsugod na kay nasa ngaga may buwan naman no nakita nga tagdaog diri sa Action Radio Bacolod.
Makaaksyon dara kagamuna ang aton nga kabusan naman nga pagpangalagad. Diri sa atong panatuntunan action reports afternoon edition sa mga tao Lunes kita, Setyembre 19, 2022. Salamat gid sa aton naman nga Patrol 1 Brabado Patrol with action Zil Minardo o podra ka action papang Nixon Tahom. Aton nga News Center action ang Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A Master Control sa aton technical side with aton sa action Oliver Pason and action El Rey Dutilios. Standby na sa action Balita Evening Edition with action Dale Salazar with action ang Defensor Lisay. Kagaron sa action Firing Line with action Marlon Genovea. Sa kinaanda na kunaman ang inyo alagad sa kahanginan, aksyon John Diaz ginagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ni hampang-hampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Uy,